Iloilo City Council ginatunan na kung paano i-regulate ang pagbaligya sang bulong sa mga tiyangge samtang vaccination information campaign ipatuman sang Iloilo City LGU sa mga eskulahan. Si Zen Kilantang nakatutok. Diri sa Barangay Hereyo sa distrito sang La Paz, madamo sang butika nga sarang mabaklan sang bulong sang pumuluyo gani ilisipon lang ang mga tiyangge nga nagabaligya sang over-the-counter medicines o kung mga bulong nga hindi na kinahanglan sang reseta halin sa doktor. Suno kay Nanay Helen nga tag-iya sang sari-sari store, kompleto na mga bulong sa barangay nga libre nga ginahatag. Rasona nga wala na ini nagbaligya. Ara man sa barangay, nagahatag man da, lapit man lang. Gahatag man da sila mga bulong, mga nang para paracetamol na sa mga pain. Dasun may ara man da sila nga para sa mga hilanat. Di daw enough man amon bulong di sa barangay. Dira naman lang gakadto ang mga tao. Di mabaligya ka pa di rin. Suno kay Councilor Alan Zaldivar, Chairman sa Committee on Health sa City Council, magapatigayon siya sa consultative meeting kag pag-aimbitaran ang DOH, FDA, DTI, Business Club, kag DILG agudtunan ang pag-regulate sa pagbaligya sa over-the-counter drugs, pareho sa paracetamol kag mefenamic acid, kasunod sa anunsyo sa Department of the Interior and Local Government nga kinahanglan magdihon sa ordinansa ang tagsa ka LGU. Kinahanglan nga siguro i-meeting na read naton ang mga disciplinary naton concerned agencies na ito, no? Para kung panangitan nga may ara, gimman nga itiyon ordinansa, at least mabase kita no, sa mga recommendation nila. Samtang nagapabiling nga moderate risk ang Iloilo City, sunod sa Iloilo City COVID team kung basehan ang average daily attack rate kag ang healthcare utilization rate. Kahapon nakarecord ang syudad sang 27 ka panibagong COVID-19 cases. Apang sa Piacini, hindi dapat mangin kampante ang publiko ilabi na nga amat-amat ang pagbukas sa mga negosyo sa syudad kasunod man sang pagdula sang curfew kag liquor ban. Ginpahayag sang COVID team nga kinahanglan nga mag-comply sa gihapon ng mga establishmento sa ginapatuman nga pagsulundan kag ipadayon ang pagsuksok sang face mask, masami nga pagpanghugas ang kamot kag pagmintinar sang distansya. Nagaplano naman ang syudad nga mag-coordinate sa mga eskulahan agud pasanyugon ang kampanya sa pagbakuna kontra COVID-19 sa mga kabataan nga nagaedad 5 tubo 11 anyos bangod sa magamay nga turnout sang pediatric vaccination sang weekend. Dako nga pagpanghangkat sa COVID-19 ang pagganyat sa ginikanan nga pabakunahan ang ila kabataan agud mo proteksyonan. Sa mga itanaw naton is ma per school kita. Vaccination scheduling, no? Busan yung schedule natin ng mga eskulahan, nag-coordinate kita sa mga PTAs, no? Sa atong mga schools, sa public or sa private ng mga schools. Kanina ko watagid ang ilang suporta. Upod Grimel Porquia, Zen Kilantang, One Western Visayas.